Pagasiguraduhon sang More Electric and Power Corporation nga hindi maapektuhan ang ila serbisyo sa syudad sang Iloilo kung matigayon na ang ila expansion sa First District sang probinsya. Sa interview sang Bombo Radio kay Roel Castro, presidente kag chief executive sang More Power, iya ginpahayag nga madamo nga nagpalabot sang interes nga magkuha sang serbisyo halin sa ila. Suno pa kay Castro, magadugang man sila sang ila ikaduha nga power transformer kag substation sagud nga maserbisyuhan pa ang mas madamo nga lugar sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Nahibaluan nga napasar na ang House Bill 7647 sa third and final reading sang Kamara kag igapasaka na sa Senado kung sa diin ini amo ang may hagna nga may tinutuyo sa pagpalapad sang serbisyo sang More Power sa pila ka mga lugar sa probinsya sang Iloilo. What will happen is even if magkaroon ng bigger coverage, no, ang approach pa rin naman natin is we look at ratios, no. So in fact ang Mega World substation within this year, if I'm not mistaken, third quarter of this year, magdadagdag na ng second transformer. So hindi na yan problema, no? And if we continue with and we are continuing with the expansion, we're already citing actually several areas kung saan tayo pwede makalagay ng substation din.